cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Firing Line! Firing Line! Action Radio Philippines Standard Time alas 7:01. Mayong gabi Bacolod, mayong gabi Pilipinas. Welcome sa Action Firing Line. Martes nga pagpangalagad. Action Firing Line. Sa gihapon pag-opdang kita sa atos ring mga aksyon na unit reporters, atos ring mga ka-aksyon nga naka-standby na sila sinita sa tag sa mga areas of assignment. Tubtob kita sa tag ng alas 9 ang inyo ka-aksyon sa gihapon aksyon. Marlon Hinubaya. Action Firing Line. Antes para man ang tanan, diri kita. DYEZ. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Unahon ta hibalo kung nanong dalagan sang tiyempo with the PDMPD Action Gun, Republic Action Gun. Mayong gabi, please come in. Mayong gabi, Action Mar. Mayong gabi sa aton mga listeners ng DYEC Action Radio. Dari lakat sang aton tiyempo sini nga gabi. Martes kita karon Oktubre 25, 2022, no? Si low pressure area ginatansya ini sang pag-asa nga makalabot ni sa typhoon category o kon sa category 4, no? Are siya nakaantad sa distansya 815 kilometros ang kalayoon niya sa nasidlangan sang Eastern Visayas, 11.2 degrees north, 133.2 degrees east, no? Kag idulot yan ang magalumon nga kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoom sa Palawan, sa Kabisayan, no? Kabugusan sa Kabisayan kag Mindanao nga malabot kita sang iya nga trough, no? O kon extended elongation ni low pressure area. Ang shear line naman ikaduha ni siya nga weather system naga-apekto sa Central Luzon. Dito partikular sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon sa Kabikulan, ka probinsyanan sang Mindoro, Marinduque, ka Gromblon, no? Nga idulot yung man ang magalumon nga kahawaan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanagubto ka ini sang shear line o frontal system, may kolesyon sang cold kag dry air mass, no? Dason ang Cordillera Administrative Region kag Cagayan Valley nag-influensya sa gihapon ang northeast monsoon amo ni siyang dominant weather system naton karon. Ang idulot yan ay magalumon nga kalangitan nga mga may pagulan. Kag ang Ilocos Region nagapabilin nga may pagulugalom lang ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. May naligwin ini nga mga mahinay o kung manipis lamang ang mga pagulan. O kung pagtulotaliti halin man sige hapon sa northeast monsoon. Karon diri sa forecast wind kag coastal water condition naton duha lang di ang nabutang sang pag-asa. Northern Luzon, eastern section sang central kag southern Luzon. Di wala kita dira. Hari kita sa iban nga bahin sa aton kapungsuran, nalakip kita diri western seaboard sang Kabisayan sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin na aminan na sidlangan o kung northeast, no? Kag kalmadong aton baybayon hari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini ang aton wave height punto 6 hasta sa 2.5 metros ang aton astronomical tide. Dugay-dugay alas 8:05. Ang taob naton 0.8 metro. Magabalos ang hunas alas 1:52 karon sa kaagahon.
sa 0.5 metro ang kanabawon kag alas 5:38 bus sa aga mabukang liwayway si Haring Adlaw sa nasidlangan kag nagtunod din siya alas 5:26 ini nga hapon. Nagahamboy kita 24 sa 31 degrees Celsius o 75.2 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Amo na kabugusan sa atong lakat nga timbo sini nga gabi aksyon mar. Sige, Action Gun. Why so far sang pagtupa sang ulan sa pinaka mga lugar, Action Gun, dari sa Negros Occidental? May ara damo kita daw mga pinagani ka kwan. Daw mga 6-7 ka thunderstorms advisory, no? Isolated pa lang na. Pero si buwas sa aga, ukon sa ugto, dabot na tan isang trough ni low pressure area. Most likely, while ga-approach siya sa landmass sa Eastern Visayas, ma-intensify na ni siya sa category 1 o tropical depression, no? Until further makalabot siya sa typhoon nga category 4. Gina-forecast ang pag-asa. Sige, Action Gun. Salamat, Gid. Sige, welcome. Action Firing Line. Gana Republika, Provincial Disaster Management Program Revision nagadulong sa aton sa labing ulihing nga lakat sang panahon ang pagatupa sang ulan. Daw naging normal na lang hindi ka mo makibot nga sa lugar nga ginaistaran nyo, gulpi lang nga magtupa ang ulan. No, kay normal na samtang nagahilapit ang holiday season. Action Firing Line. Nagahilapit ang bulan sang Disyembre, mga ka-aksyon. Kagabi sa ato sa nga interview sa pamuno bala sang City Disaster Risk City Disaster sa Sipalay City. Nagabukbo man tong ulan, may paaman pa nga kilat, no? Ti mayo lang ko ng ulan bla diri sa Bacolod, kasarangan lang kag hindi dugay. Kay ko ng ulan gani diri sa Bacolod, maggabutang ta 10 minutos lang nga sige ang bukbo niya ay dasig ang paggabaha sa damo nga lugar. Action Firing Line. Sige lang, alerto lang kita gihapon, 7 minutos nakaligad sa tak ng alas 7. Action Radio Philippine Standard Time. Ano bala ang mga balita nga dapat nato sa nga pagatutukan? Unahon ta balita nasyonal, antes ang balita lokal. Standby ka mo ha, kay kadamo sa mga talalupang don nga balita sa lokal mga ka-aksyon puruti. Antes ina, munuhon ko gid ang balita nasyonal. Action Firing Line. Ari importante ni, may labot ni tanan. No? May labot kita tanan. Istorya angot sa face mask mga ka-aksyon. Sinyo dira ang nakakatag-an na sang sulob sang face mask sa inyo guya? Eto na ang hinihintay niyo. Kung sa mga English pa mga ka-aksyon, this is what you've been waiting for. Bow. Action Firing Line. Damadundan man ang ibang samtang gaban Yapon ba? Man si Presidente Marcos Jr. ay gapan Yapon galang tubang ko ho. Action Firing Line. Ang balita nga si Presidente Marcos Jr. ano man nga adlaw subong nga simana, maga-isyo siya sang executive order agod nga ang pag face mask sa mga indoor areas. Indoor areas himuon na lang nga voluntaryo. Ang nagsiling nagpabalo sini amo si Tourism Secretary Christian Frasco Subong nga Tuesday. Action Firing Line. Lakpak aday sa 2-3 be. Kaya mo nang ginaulat sang kalabanan kay ang iban daw nakakatak-an na sang face mask bala. Ang mga indoor nga lugar magsiling kita indoor ano ini establishmento, malls, indoor recreational facilities, mga arcades bala na, fitness center. Mo nang pila lamang ka mga indoor nga mga areas, mga kakson tiyang ipagwa ni sang presidente ginbase man Hindi pwede magka-decide sa gilayon ang presidente ko mo presidente siya mambal siya nga dunaon tara na, no? Mabase na sa recommendation sang IATF. So amo ning recommendation sang IATF nga pwede na nga kakason ang pagsukso sang face mask kag pwede nang himuon voluntaryo. So ang indoor mask mangin voluntaryo na lamang. Kung gusto mo nga mag-face mask sa gihapon, okay lang na. Kay voluntaryo mo, kung para sa imo ya ang peligro sa COVID-19 ara gihapon, kag delikado, face mask ka. Pero kung hindi, okay naman. Action Firing Line. Pero, Aryo, tandaan nyo gid may jutay nga exception di.
may jotay nga exceptions. Anong exceptions? Kung ang pag-face mask obligado sa gihapon, no? But sa lingon, ang pag-face mask sa sining area ni sa sining monohon ko, obligado gihapon, required sa gihapon. Number 1, public transportation. Mga di pasahe nga salakyan, ha? Face mask kamo gihapon da mga pasahero da. Medical transportation kag medical facilities. Tiyan mo na, ha? Medical facilities, klinika, hospital, face mask gihapon kamo, no? Mas ginaobligar pagid nga mag-face mask ang mga tawo nga unvaccinated, wala makapabakuna kontra COVID-19. Siling ko gid nga sa ulihi bulayad kid mga tawo nga hindi magpabakuna daw. Action firing line. Dabo sang limitasyon sa hulag niyo, no? So pabakuna na kabo. Ano pagid? Ang may mga comorbidities o kung may ginabatsyag balang malain sa ilis nga lawas, ka mga senior citizens gini. No, mga senior citizens may mga edad na dali na sila tapikan sang masakit mo. So importante importante nga pon pagpa-face mask sa ila makakson. O galing, nagamo ng plastada subong ko na kung mag-observe sang lakat subong nga mga tinion, iniihan mabulubod la yan daring gobyerno to sa pagsaway, no? Sa pagsaway ni sa ila, kay basihan tala nagligad nga maskara festival bla. Damo na sang mga waay naga face mask. Ti way man sang order nga sawayon sila mo. Action firing line. Ti part na guro to sa amat-amat kapag balik na sa normal no? Ti palayag ini sang Malacanang ulaton tani kung saan gid ipa guwa sang presidenteng isa nga iyo tani gin talalapod na lang nino para isahay bla, no? Isahay lang, way na sang duro pa, gamo kag duro nga pagsaway, o galing kay manti na balaan expert niya nag-ano mga eksperto ni mga kakson ang nag-recommend kag nag-advise nga mo rin dapat nga himuon. O galing kay tigid malikawan kay ang batasan sang mga Filipino mga kakson, kabalo naman kita. Una, matinak-anon ang iban, di man tanan. Matinak-anon. Ikaduwa, may pagkasalawayon. Ikatatlo kon kaisa, may pagkakutos pa. Action firing line. Kon mag-upod inang tatlo na kapamatasan sang Pinoy sa isa lang katinuga, ano lang ang ano yan ang masugata mo na siya man, no? Kasi kon makatilaw ka bala sang pamoyayaw Action firing kung line. sawayon masa, no? Amo gidang isa sang hindi gid madula-dula nga pamatasan sang Filipino. Sige lang, importante diri mag-aksyon na mat-amat na nga nagabalik kita sa normal, no? Ang siling paggani ni Frasco mag-aksyon nga ang direksyon subong sang Marcos administration. Amo ning pagdula sa mga nabilin nga COVID-related travel restrictions. Kundi kay na sa ato sa nga interview kay Cadiz City Mayor Bading Escalante, ginbalik nila ang biyahe na, no, sang cargo kag barko dara sa Cadiz City pakadto sa may Bantayan Island sa probinsya sang Cebu. So kita nga ari diri sa Pilipinas may rason kitang magpasalamat, no? Pasalamat hindi lang sa pagpaningguha sa ato sa gobyerno kundi pati sa kaugalingon tay pasalamatan tang kaugalingon ta kay kun hindi bangod sa aton nga cooperation mga kakson siguro ba si tub-tub subong nagakamang-kamang kita sa gyapon sa halit sang COVID-19. Action firing line. Ano pagid ang gobyerno, no? Ari pagid ang balsang gobyerno, no? Halog-halugan, no? Halog-halugan na Manila ang requirement sa COVID-19 test lakip sa mga unvaccinated foreign nationals nga nagasunod diri sa Pilipinas. Tiyang iyo ni Marcos makakson angon sa paghimo mandatory voluntary sa pagsoksok sang face mask. Ato nila na nga bantayan malita ba si subong gidadihon niya nabla. Action firing line. Ano pa ginibal sa nga balita sa nasyonal kadomdom ka mo 990 ka kilo sang shabu nga na-recover mga kaksyon sa serya sa mga operasyon sang otoridad nagligad nga semana laniho.
Subong ang dalagan sang investigasyon daw may ara gid sang mapit-alan gid sang kalaha kag yahong ang nawong mo. Action firing line. Kay may nagatuhaw nga ngalan nga isa ka mataas nga opisyal sang Philippine National Police. Ang ranggo sos patawara. Ang ranggo ya general na ining police general ni subong subject ni sa investigasyon. Kay isa siya sang ginasuspetsohan nga may kahilabtanan sa tong na-recover nga 6.7 billion pesos nga shabu. Action firing line. Ang nagpamalo ni amo si PNP Chief General Rodolfo Azuren Jr. No? Amo ni nagpalayag sumunggid nga adlaw nga siling niya may ara sang isa ka star rank police officer na dekip subong sa investigasyon sa sining kaso ni ugaling amo ni permi ang katabo diri sa atos Pilipinas nga basta gani taas-taas ang ranggo way anay ginahingadlan sa publiko. Amo na sigurong proseso nila, no? Action firing line. Pero siling ni Azurin ining police general ni subong floating status. No? Floating status ginpakalma sa anay. Kay subject siya sa investigation mo. Amo sini nabalaan na rin sa sining police general mismo nga siya ang ginaimbestigahan. Ang pasalig lang na rin ni Azurin kag amo ni tandaan tagid ipalayag nilang ngalan sa ring police general ni kung makompleto na ang investigasyon kag mapasaka na ang kaso kontra sa ring opisyal sa PNP. Action firing line. Aring explanation ni Azuren kung nga ay hindi anay pwede nga hingadlan di. Kay siling niya, gusto nila nga maplastar sa maayo ng investigasyon. Correct na siya. Dapat piho-piho kag hindi sila pwede nga maghalaw na lang kapadaso-daso bla kag akusahan na lang isa katawo nga wala magalit sang pag-on nga ebidensya kundi nahuyan to ya. Action firing line. Tiyang siling niya, ining nga opisyal ni may ara man nga karyer pariho nila. No? May karyer man ni nga iyagin pangabudlayan. Tiambal ni Azurin, very careful gid kami sa pagbinson sa ngalan sang sinang police general sa publiko. Ari pagido, magluwas sa ng police general mga kakson, may duwa pagid ka opisyal sang policeman. Subong ginabestigahan mo po silingon tatlo sila oh. Tatlo gid sila. Action firing line. Ang duwa ni hindi mas siguro taas ang ranggo sa ni. Purti ginaimbestigahan mas sila. Nga ang anong aligasyon sa ila. Why ni sila sang why sila ginaangot sa 6.7 billion pesos nga transaksyon abi nga ibaligya o kung i-transport ko ng plastada. Ang allegation against sa ilaya, pilferage of evidence sa sining 990 kakilos nga na-recover nga shabu. Anong pilferage? Simple lang bot sa lingon sini, ginbuhi na nila yung kanabuon sa shabu. Action firing line. Inayabilidad niya, bilidad ginin sa duwag pulis na kung matuod ni. No? Why na sang pinakakurtutok nga sa isang pulis niya? Ini ko to, ginaligasyon pa man ni. Why ba ning ngalan? No? Ang gwa sini nang iniyawat pa yung duwa ka pulis niyo. Action firing line. Dapat ang gamiton diri sang otoridad ta mismo sa investigasyon ni. Dapat kamay na bakal bla. No? Ang himuon di kay kon mapamatod-an ining tatlo ka mga pulis sa akusasyon against sa ila. Why na sang damo itseburitsi dapat di? Ipasakaan diyon sang kaso. Desisyonan. Pamatmatan kag isulod sa prisuan para nga hindi na mapamarisan bla. Action firing line. Kabudlay nga ara gyapon padalopsop gali no? Padalopsop sa ugat kag kaunuran sang pila ka mga tinuga labi na sa magkapulisan ang idlak sang kwarta kag manggad. Pero kung ako maglantaw sila makaksyon, tuman gidyakasla na ginimo sila ko nila ni kung tuod giba ni kay ang pulis, labi na kung ang ranggo tuman ka taas na. Lantawan nyo ba lang bulanan nga sweldo sang pulis? Kung kabalaw ka lang magkinot, bastanting na ugaling, di gid ba likawan? May ara gid siguro pulis nga bisan taas na ang ranggo, ang dalapugan hindi lang isa, kundi 3, 4 o kung 5 pa. Action firing line. Kabalo na nga muna ko narungbot sa lingon sa dalapugan.
Di na dalapugan nga nalutuan na. Ang balay lang ginapulian kay dabo sang kiriding. Action firing line. Ha? Kung nagasweldo ka 100,000 pesos ang bulan, masulod ka pa imo sa sinindikato? Oh. Tiwalaton ta na investigasyon sa ato sa otoridad. Action firing line. Alas 7:20 Action Radio Philippine Standard Time. Ang krimen gapon blang nga pag patay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Kaya daw adlaw may bag-o nga may development kid kada adlaw gagwa mo, no? May ara gid nagabag-o sa dalagan sang ila sa ring investigasyon. Ang gwa silang senaryo sa makakson daw kaangay lang sang hagdanan bla. Nga samta nagasaka daw amat-amat man nagaklaro kag daw dali na lang nga mga tinion ang hulaton ta. Makilalaan gini kung sinong mastermind o kung nagsugo agad patyon na ni si Percy Lapid. Action firing line. Subong adlaw ang bag-o nga balita mo niyo, ang utod nga babaye sa tong gintawag ba nga middleman sa Percy Lapid Slay, di napatay ito kabay sa heart hemorrhage, di may utod sa nga babaye. Ang utod nga babaye ginibistigahan ni sa Department of Justice o kung DOJ. May ginhingadlan siya makakson. Utod bla ni John Villamor, tong middleman, nga napatay na galindi man ito magkahambal to kay napatay kuno sa ginaelagar heart hemorrhage. Man kaina may ambush interview sa kay DOJ spokesperson Miko Clavano. Nagsiling sa nga ang DOJ subong nag-ausisa sa mga impormasyon kagin panghambal sa ning utod ni sang middleman. May mga ngalan nga ginpalayag og galing way ana ginpagwa sa publiko. Ti subong ining utod ni ara sa witness protection program sang gobyerno para masigurong isa kaluwasan kay damo na sa mga nagbaton sang pamahog ang pamilya ni Lapid to. Nakabaton pamahog. Kay ini mismong utod nga babae ni sang middleman may pamahog mas kabuhi niya. Action firing line. Hambal ni Clavano ang utod na kasugilano na kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla kag didto niya ginsugid na isa ni nabalaan sa kaso. Ang sugid sang utod nga nakaistorya pa siya sa iya sa nga utod nga motong middleman nga si John Villamor paagi sa chat. Nuglibog ni pinsar ka mo? Pwede gali ka chat ang priso sa NBP? Action firing line. Basi may bag-o gurong ginhatag nga pribilehiyo nga pwede lang, no? Basta nabalaon ko daw hindi, pwede, no? Action firing line. Di naka-chat dito, guro, nakasugid ining middleman kung sinong iban sa mga tao, mga kakson. Action firing line. Sige, sa iluhantang nga balita lokal ho kay Doc Kadasig sa ato sa nga oras sa balita lokal. Unahon ko ni mga kakson, no? Ang panibag-o naman nga buy-bust operation. Kung may ara sang bantog nga ginatawag nga banda dire, banda dire, banda dito. May ara man. Buy-bust dire, buy-bust dito. Action firing line. Buy-bust operation kay na sang kagahon dari sa Bacolod, sobra man tutungas milyon ka pesos nga balor sang suspected sa mo ang recover. Subong nga hapon, buy-bust operation man gyapon sa Barangay 3 pero hindi es Bacolod. Barangay 3 dito naman sa may sunod sang Victorias. Action firing line. Ang subject nga natikpa mga kakson sa mga otoridad, mag-live-in. Ang lalaki ga eskwela pa, estudyante ang lalaki mga kakson. No? Tutok kamo kay may reklamo diri kag yamo ining mag-live-in sa interview kaina ni Akson Zel Minardo nga nag-saksigid sang sering buy-bust operation. Action firing line. May mga aligasyon sila nga amo ni amo to, no? Pero initanan mga aligasyon pa lang kay isa diri ang nagpakilala to no tag-iya bala sang puloy-an to mo, no? May yamo sa live interview kini Akson Zel Minardo ang sentro sang reklamo ang unod sang bag nga na-recover. Medyo may gamay nga isyo kon reklamo ini nga sahi isang buy-bust operation. Action firing line. Pero sa ulihi mabalaan kag magagwa gid man diri ang kamaturan, no? Kung tuod kag sunod gid man ang insakto nga proseso sa pagpatayon sang buy-bust operation, why sang choice ang subject nga mag-live-in kundi
tubangon ang panumbungon. Action firing line. Pero kung may ara gani sang kapaltahan ang mga otoridad diri nga nagbaybas mga kakson, di man pwede nga tolerahon kag pasugtan tanalan di. Once ka may reklamong subject, hindi man pwede nga baliwalaon. Kaya nga damo na sa nagkalatabo nga bypass operation nga sang ulihi. Napabatud-an nga ang subject kung gindakop gali hindi magali drugista, way manigalig-gabaligya sa illegal nga droga, kaya ginhimo mga kakson, ginhungod butang ang na-recover nga mga items. Action firing line. Damo na sa amo na sila nga senaryo magkakson kag natabo. Pero subong hugada, damo sa nagapating nga basta gani operation sa mga otoridad. Labi na bypass operation, dapat hindi hilmunon bla. Dapat may mayupod nga mga witnesses. No? Sa tiyon sa pag-search, kaya mas maayo pagid kuntani kung mayara gid sang nakatutok nga kamera bla para waay sang kadahan. Tanan nga masaksihan kamaturan. Action firing line. Talalupang doon nga say sang operation bagod ang subject sa nasalinta na nagsaysay sang isang nga bahin sa interview sa Action Radio kay na kag bagin palabot nga reklamo. Balikan ta report to kay dugay. May kantaran na siri, no? Walang katapusang problema sa paglinapta sa illegal nga droga bisan pangati damo na sa mga nagkalapugday, damo na sa mga nahulan nga pamilya. May asawa nga nabalo, kag may nagkalapriso naman, plus may mga taga-gobyerno man gani, patik pulisan, nawad anobra, bangod sa illegal nga droga, Action firing line. di sa gyapon nagapangalakaak ang kalas-kalas sang papel, kag ingat sa sisilyo. Mo gini nagapaganyat sa sa mga luyag, mga kwarta sa madali nga pamaagi bla, kapital kulba, bawi dako. Action firing line. Pero kung madakpan gani ang diretso sa presuhan, panimoko. Ti ang detalyes ang panibag-o na naman nga bypass operation, tutukan dugay-dugay. Action firing line. Ari dugang pagid sa nga balita, viral videos. Ang mga viral videos mga kakson, damo na. Damo sang nabuligan, agod, magwa ang kamaturan. Viral videos. May mga sekreto nga natukiban. May mga nabulig man sa pagsulbar sa kaso o kon krimen, di ba? Ang balita nga subong way lang ginafiestahan sa social media. Kung ginahambalan bisan diin lang niyo, ang Action Radio Bacolod isa sa nagtutok sa ning hitabo ni. Ang katuyuan namon diri simple man lang mo. Mapabalo sa publiko kung sino ang may kapaltahan di. Kag sa tuyo para mahatagan sang kasulbaran. Ang problema, kag hindi na maglala pa bala kag magdangat sa kinasuhay kon pwede pa lang. Action firing line. Kadumdum ka mo sang video angot sa siklista, angot sa biker blato nga lalaki, nga nagpainom sang tubig halin si suba, nga turugban sang karabaw. Preska ba na sa paminsaron yun, di bla? Kung wala to nakapost, ay hanaktuhan, why? Ti isang ulihig gintalakay sang medyang hitabo to. Tob-tob nga naresolbar ang kaso. Ang ginreklamo kag ang ginareklamo nakita ito kag nagresulta sa arigluhanay. Action firing line. Di ba ko ang nabulig sa pag-post sang video aring panibag-o nga balita ho. Sa isa ka bantog nga subdivision sa Barangay Bandalagan, Bacolod mga kakson, may lalaki nga nagamaniho sang auto. Masulod tani sa subdivision nga ni. Ngaya sa ginaistaran pero bangod sa pagsulundan nga dapat may aragid sang karpas sticker. Way nigin tutugutan sang mga gwardyang resulta. Ining driver ni medyo nag-ulo albruto. Action firing line. Tub-tub nga nakabuya pa siya sang mga masakit nga mga tinaga sa mga gwardya. May recorded video subong viral sa social media. Malawig-lawig ang istorya, pero tanan nga mga tinaga ara mabatian sa video nga nakapost subong sa social media. Sanggin talaga ini sa Action Radio Bacolod ining hitabo ni. Kag sanggin pagkit gin post ang kaundan sa saning balita ni. Plus, ang video kag pathag sang driver sang auto. Subong ang komento sang publiko, linibo. Sanggin check ko, lapit na to action an pila. 5,000 or 3,000 ang comments. Kag ang shares makakson sobra o lapit naman 2,000. Action firing line. Amo na ka grabe
nga hitabo ini mga kaaksyon. Kuwang-kuwa gid ang atensyon sang publiko. No? Anong leksyon nga madalas ang sini nga balita? Man kay na sang udto. Ang driver sa auto nga ang negosyo sini buy and sell sang mga salakyan, no? Exclusive ini nga nagsaysay sang isa nga bahin sa interview ni Action Eden Abuso kag ang isa nga plano makadto siya sa NBI agon magpasaka sa reklamo nga cyberbullying bangod kuno sa ginhimo nga pagpost sang video sa social media. Paano masabi? Ti ang naghambal ni ang driver mismo. Oh. Kadto sa NBI, no? Right siya man nga magkanto sa NBI para nga padangat sa reklamo. Depende na sa pag-accommodate sa NBI mga kaaksyon, no? Tiri daw may solo si Kwawe lang galing nga sitwasyon ni. Kung daw mulo maulo-upload nga plano ni no? Ngaman, ti subong nga panahon, grabe subong ang pagbutyog sa ginatuwag nga social media. Bisan sinulang mga kaaksyon, bata ba na kung tigulang man pwede gid makakuha sang recorded video. Di ba? O galing kay banti may ara gid niya lain nga senaryo nga i-post mo nga pwede ka direkta mabalikan. Ha? Damo mga video angot sa mga lalisay sa krimen, insidente nga nag-viral, inimbestigahan sa mga otoridad, ina kon may nagreklamo, sang ulihi, ang resulta tinabalaan kung sino ang nakasala kag kung sinong dapat kasuhan. Action firing line. So sa lipot kag laktod nga sugilanon nabalaan kung ano ang kamaturan. Ambot kung paano iniaktuhan sa ato sa nga law enforcement kung ipalabot ini sa ilang nga reklamo. No? Magamo sa nga video magkakso. Standby ka mo kay dugay-dugay. Ipaplastar taliwat kay Action Eden Abuso ang ini nga balita kag interview niya sa driver nga ginareklamo nagbuyayaw sa mga duty nga gwardiya sang subdivision. Action firing line. 32 minutos na kaligad sa tak ng Society Action Radio Philippines Standard Time ang kaso sang kolera sa Pilipinas nagadamo ang mga probinsya nga kaalarmano nagadamo man diri sa Negros Occidental sa petsa nga Oktubre 22 sining tuig 2022 nakarecord na sang 17 tanan ka mga kaso sang kolera. Action firing line. Ang Talisay amo na ang lugar nga may golpiada nga pagdamo sang kaso. Ang Banwa sang Calatrava nagdugang naman amo ning bag-o nga lugar nga ulihi nakarecord sang kumpirmado nga kaso. Sa Kabugusan 17 ka mga kaso, duha diri nagkalabatay. Ang iba na ospital pero nag-alalayo naman amo ng good news, no? Pero anong istorya sang mga pasyente sa Talisay City kung sa nagligad nga adlaw report ko nga duha pa lamang tong kaso ti subong ara na sa 5. Action firing line. Bot sa lingon 3 ka mga persona ang nagdugang nga igo sining kolera mga kaakson. Kamusta ba na ang sitwasyon sining 3 ka mga pasyente standby? Tangod tingawanta nga makaistorya ang Assistant City Health Officer sang Talisay City nga si Dr. Raul Fama. Action firing line. Ari pang isa kabalita halin sa kolera sa iluta sa ASF, ang African Swine Fever. Ang mga personnel sang Municipal Agriculturist Office, sang IBI Magaluna kag ang Provincial Veterinary Office, upod ang mga quarantine inspectors tudo bantay sa mga puerto para nga ti mapiho nga hindi malutsan. Sang buhi nga baboy, karne sang baboy, kag produkto nga may karne sang baboy, ang Negros Occidental halin sa mga lugar nga may kumpirmado nga kaso sa ASF labi na sa probinsya sang Iloilo. Action firing line. Ang balita kay nasang hapon mga alauna lang, may ara sang 5 ka kilo sang hilaw nga baboy. Halin sa isla sang Panay nyo, natukiban nga gindala sa isa ka namatyan sa sitio Panaw Sawon na barangay Tubaran Banwa sang Ibi Magaluna. Ang karne ni ginreport nga halis Banwa sang Tapaz sa probinsya sang Capiz. Gindala kuno ini sa isa ka babaye. Agud tani nga sugbahon sa ginkantuan niya nga namatyan ni pamilya grocery. Ti pagkahibalo sa mga opisyal sang barangay sang Banwa nga halin sa isla sang Panay
Ang panay ti may suspected ASF mga kaaksyon, ti ang karne sa baboy na imbes nga isugba, ginsunog na lang. No? Parang at least maniguro, dara sa may mismo sityo. No? Parang hindi na nga magatugas ang kahalitan. Action firing line. Para masiguro nga wala sang ASF mga kaaksyon. Dugangan tang nitali sang saning nga balita dugay-dugay. Una sa balita. Una sa aksyon. 35 minutos nagaligan sa tak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Amotong pila ka mga balita nga dapat nato sa nga pagasentruhan kag sabahin naman sa nga balita sa Bacolod City Government Center. Dugay-dugay ihibaloon taman sa report ni Action Dale Salazar langawan kag nagapanimaho nga 317 ka dressed chicken sa isa ka dressing plant. Kumpiskar sang task force Butagoy. Action firing line. Daw bag-ulang ka operate ang task force sa Butagoy ha. Ano pagid Bacolod City Veterinary Office magapadalaman sang blood samples sang baboy sa RITM para sa ASF testing. Action firing line. Manang pinaka mga balita sa bahin sa Bacolod City Government Center nga ato sila nga pagatutukan. Action firing line. Firing line. Alas 7:36 sa luhantay sigida ang detalye sa ato sa nga mga balitaan. Unahon ko ang drug by bust operation sa bahin sang Victoria City. Kaya hindi man laglahogo ang narecover mga kakson, 1.3 billion pesos ang balor sang suspected nga shabu. Timag 1.3 matupa siya mga kakson sa mga more or less mga 200 gramos. Bukod ba? Action firing line. Ang balita nga may reklamo diri, ang mag-live-in mga kakson, kaya na nang emotional pa sa interview ni Action Zel Mendardo. Ang babayi nga report ka na ba tunta na buto ang tag-iyasang sulod nga puloyan mga kakso. Sa Barangay 3 ni sa Barangay 3, Victoria City, subonggid lamang nga hapon. Action firing line. Yari ang detalye sang balita sa report sa patrol with Action Zel Mendardo. Action Zel, mayang gabi, please kami. Action Marlon, good evening. Yes, duwa ka persona ang naaresto diri sa may Barangay 3 no sa may siyudad sang Victorias. Ang sa diin Action Marlon masubra 1.3 milyones ini ang na-recover kagati ginabuluan ta ng mga 200 gramos ini nga illegal drugs na kumpiskar diri sa mag-live-in partner Action Marlon. Ang sa diin ang mga suspect ginakilala kay Denmark Liscano. Isa ini ka-graduating student sa Action Marlon sang kaga kurso ini isa ka marine transportation. Oy. Na 26 years old kaga bati-bati ni kon ng information kanina ginambalya daw nag-apply pa ni siya sa Philippine Coast Guard no ini ang estudyante ng ladakpan ni Action Marlon. Ba kanugo no? Kaga kasubong maning nga nadakpan si Marijo Aconya kaga sa info naton do mangko din siya sang konsehal Action Marlon. Tas ang diri sang siyudad sang Victorias isa ini ka businesswoman na ni siya iti kagina sang pag-interview ta do gapanginwala gid wala siya gabaligya pero ti do may pitik bala nga nagagamit siya pero wala nagabaligya. So ti ipaidanon pa man ni sila sa drug test sa team leader diri sang RPDEU kag ini siya Action Marlon residente iniya si Denmark sang Osorio Street Lupis Subdivision dira sa Barangay 3 no kag si Marijo naman residente naman sang Yakinia Subdivision sang amuman nga barangay kag sang nasambit nga siyudad Action Marlon so na-recover diri kag sa possession sa nakuha man ang 27 sini Action Marlon ka large heat shield no na may ara unod sing ginasuspettuhan siya bukag duwa pagid kabulto which is amoy ng kabilugan nga 200 grams Action Marlon nga na-recover kagati additional pagid sa possession is ini ang sulpak nga may duwa pa ka live gauge sini Action Marlon nga ammunition no so kaga ini ang duwa kagina sunod diri kay kapitan no
tukhang surrendery ini si Denmark kag daw nakagi ini rehab sila nga mag live-in partner no sa information nga nakuha natin dito kagina sa barangay kapitan kay ti damo man nagareklamo dira kagina no sa ating nga pag-obserbar sa pangmarites mo na Marlon mga at padbalay dira nila na medyo masabag kay ti itong kaagahon niya damo sa mga nagabisita dira mga dala sinisang ilang mga salakyan, no, mga kaagahon Action Marlon, kay ti ang palibot dira ng mga panimalay ng mga CCTV footage man Action Marlon. So ti ini natingaan gid nga nadakpan no sang katapo sinisang RPDEO ang mga suspect sini Action Marlon nakagasubong ara na sa Victoria's PNP kay si ang mga witnesses na mayara man nga presence sini sa nga barangay official sa media kag sa nga DOJ no kagara man sini si Sir Gutierrez ang hepe sa nga Victoria's PNP Action Marlon. Kasi sa diri sa team leader pa din kanina napahayag naman nga medyo madugay-dugay naman binula naman nga gina-monitor kasi 4 days na nga balik-balik man surveillance na kung ari gin man upon positive gid man na bala Action Marlon nga nagabulubaligya ka naga-engage ini isang illegal nga droga. Ti ang kapitan do dismayado man Action Marlon si Cap Roy Flores kay drug clear na siya tani no nag-drug clear na gid gani isang April 2022 kagati mga bate drug clear wala na sila mga drug watch list kay ti nak-undergo na tanan sa rehab kung may mga certifications na graduate na no dira sa may barangay nila ang natabo no nagapataway naman ini so yan nga drug clear na so liwat naman ka magpa-drug clear no diri sa may PDEA Action Marlon. So ano matabo na sa record sa nga barangay Thuwing drug lord ano na bawion na sa ano plasada? Ano naman na sila Action Marlon may deliberation naman na mga barangay so kung gusto mo naman magpa-drug cleared no, entra ka naman sa deliberation. Kasi additional naman nga sa drugs watch list yung another record naman no kaga-process ka naman para magpa-drug clear dahil sa liwat Action Marlon. Kasi na gani balay ni Action Nozel? Ini Action Marlon isang babae no kay Marijo Aconya gid ini ang balay naging kandakan sa bypass operation. Kag daw bay sa interview mo kina live mayara sila sang reklamo tunong reklamo nila nga duwan Hati amo tugin pangharas sila kan Action Marlon nang ilang allegations ni kagad ginguyod ako na ya ang lalaki no sa piyak ng bangga ni siya kuno nagbakalit ako ng soft drinks mo nusuno sa hangina iyang allegations ni kagad tidira na siya gindala sa balay sa nga babae Action Marlon. Anong ka team nga Action Zel ang nag-conduct? Regional Police Drug Enforcement Unit Action Marlon. So sa region halin? Yes, iya ka Regional Action Marlon. Sige. So Action Marlon pamatian naton ang bugos nga pahayag sang team leader sang RPDEU. Information naton regarding sa bypass operation. Yes, ma'am. First of all, good evening sa tanan nga listener sa Action Radio Bacolod. Subong no, ari kita diri sa may Victoria. Particularly sa Barangay 3. Niya Street Subdivision. Dili kita nakakandak sa operation no. Kagina mga around 4 p.m. Kagina ma'am, pupunta sa ng aton mga isolating witnesses aton elected public official kagi si ma'am sa inyong station. So ang duwa sir Valerie Silso ni sir mo ning mag-live-in partner no si Denmark Liscano Mansky Bolinas alias Denmark 26 years old nagtaga ang iyang niya balay sa Osorio Street dira man di sa barangay pero Osorio Street subdivision kagang iya ni nga po si Marijo Aconya yang TFCO alias a girl isa ka businesswoman kami diri sa lugar kung sa TNG kina nakatigayan kita bakal no sa ilan sa siguro ka suspected project first 5,000 pesos kaga din na consummate ang aton operation then nag-follow up kita diri sa balay kaga diri sa request kita nga okay Zel buyer sitting officer Zel? Sige. Okay na lang siguro ka daw pigaw fade away ang
Ya sa ding signal. Yes, Sige. signal naton, Action Marlon. So, So, din sa mong ang din sa mong gidala ining mag-live in action sir. gina-process ara sa may Victoria's PNP na Action Marlon. Aha. So, ti Action Marlon, amoy na ang latest update nato na sa gina-conduct diri nga bypass operation. Inisi Action Zil Minardo, una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action firing line. So why sang dulog, why sang untat ang operation gina patigayon sa atos nga mga otoridad, no? Mapa Philippine National Policeman, Drug Enforcement Unit man, no? Mapa Negros Occidental nga unit, Bacolod City nga unit, kag regional nga unit padayon nila sa nga pagpanilag sa iban pa sa nga mga dorogista. Action firing line. Moniya, no? Damo sang mga bypass operations nga ang nagaka-recover mga kakson niya tag tungas milyon, tag sobra 1 milyon, mayara gani nga sobra ya 2 milyones pesos pagid mo. Action firing line. Dapat kon ano to ka pag-unsang kampanya sang aton mga otoridad sa idalom sang Duterte administration, dapat pa sobrahan pagid da, no? Di lang kay tupungan, pa sobrahan pagid basta ara na sa insakto nga proseso sang operasyon, why ganyan problema. Action firing line. Las 7:46 Action Radio Philippines Standard Time. Standby ka mo kay sa ato sa nga pagpanumbalik. Dili kita magatutok sa balita may kantaran sa nag-viral blani nga businessman man, no? Businessman kamati ang negosyo sri buy and sell sang salakyan, no? Inang viral video nga nakita nyo na nakapost sa social media angot sa isang kalalaki nga driver sang auto nga nakalalis sa pila ka mga gwardiya sa isa ka bantog nga subdivision diri sa may syudad sa Bacolod. Kay ipaplastar ko una kay Akson Eden Aboso ang interview niya sa sining driver sang auto plus standby ka mo kay kuhaan taman sang sabat kag explanation ang nakalalis nga gwardiya. Dugay-dugay, standby. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Thank you. I-acknowledge sa rin ato sa rin monitor sa live stream sa ato sa rin Facebook live. Thank you. Sa kay Ana Sinoro, approve ko ng balyas. Inday Carla Grace. Para si Carla Grace. Okay. Si amigo ta Benji Bantong. Mayong gabi, amigo da. Si mo. Okay, Benji Bantong. Monitor sa rin ng mga talion. Sa ato sa rin live stream sa Piyak Dewa. Mapababauta para nga maisa-isa tanin sila, no? Sige. Si Eddie Laos, mayong gabi. Aragi hapon with Nana Isabel, Jose Mong Caltorilla, monitor sa Binalbagan. Lilian Tarina, Claridad. GNS OSSR. Imbong Nio Campo, monitor lang. Leia Yangeres Cabel, good evening. Monitor from Talisay City. Ray Flores Baryoga, good evening. Monitor kami sa Barangay Pandanon DSB. James Smith Landiuhan. Mayong gabi. Watching live sa Balonggay, Moises Padilla. Damo na garo Balonggay ay, no? Tahom Balonggay, butangan mo sang ano ganini? Sang preskabla nga punaw. Baw, rimis. Sila nga ako, sir, natakan ko magtakod, sir. Di ko haklo sang preska nga hangin. Akson. Te. Damo takan daw. Iban nga ka-allergy pa gani. Ana Sinoro, Georgia Gargasiran, mayong gabi. Okay, salamat gida. Oira Livap Diching. Pavilario ni mo. Again, suli. Okay, sige. Salamat. Salamat. May ara ko nung sang aksidente daw sa NGC. Sige. Salamat kid. Salamat i-relate na sa ato sa ringang patrol. Andro Mangilan, Villarosa. Niya po nagsumarlon. Salamat. Okay. Melvin Peñafiel, Doy Arthur, Vanessa Mayo. Action Mar, happy Tuesday and the rest of your week watching live sa Rochester, Minnesota, USA. Shout out there to my sister Alvarez.
Nits Mercado Herrera and Inday Lina Mercado Herrera, Bustamante of Tangob, salamat gid. Okay, salamat. Paul Spot the third, watching, Homalumina naman, di Danjura, kasadyana sang viral niya, tanan na kamalaot na agom niya sa FB. Pero hambal ito ya, ako man niya, nga siling niya, minano ka bas nyo da sa Facebook. Tindugan ko yung ako siling side mo to hambal niya kayo na sa interview. Kulat ka ba blad ko kay pabati liwat ni Action Aid din interview, no? Kay ka mo na magpaino-ino. Joel Canoy. Melvin Peñafiel, Richie Toribio. Amo rito from Barangay Takuling, especially kay Security Guard Toribio kag Security Guard Kaungga, salamat kid. John Vincent ba okay, sige. Salamat sa may Baskoro. Mary Jane Saludares, good evening. Watching live sa Hong Kong. Mary Jane Saludares. Okay. Sige, salamat. Liza Mendoza Palmes Vargas. Good evening, Action Radio. Watching from Barangay Masilingan. Roberto Herapusco Caraballo. Mayong gabi. Sige, thank you. Standby mabalik tayo kay Dugaya. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamiton. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary lang na. For butang. I-records ang kinanglanong makapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung naman natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko nakadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Kisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio.
Kay pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mo ginanga salamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kani sa Aksyon Radio, wala ka kaabong sa mo premium sa Aksyon Radio, kay way kita kapamatik tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabati ko na ihanak na ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo ito mapag-abay kung pwede sa lang agi kaya nga mo ito. Sige. Kumanak lang. Dako na bulig siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige. Ano ba salamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa action, madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom,
mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko di makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binang-pinago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari ng mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face,
skin to skin, mouth to skin contact. Pag nag-viral man nga balita may kantaran sa sining buya sang lain nga tinaga sa isa ka driver sang auto sa security guards on duty. Ano to kung isa lang ka gwardya ang nakalalis niya o kung may iban pagid sa isa ka subdivision dere sa may barangay Madalagan, syudad sa Bacolod, nagluntad ini. Nagaligad nga October 23 kon video nga naka-post sa social media ang ato sining pagabasihan. Action firing line. Ang tagreklamo dere makaksonte, may reklamo ang gwardya, may reklamo man ining driver sang auto nga ang negosyo sa residente na buy and sell. Ang isa ka subdivision normal nga mayara sang rules kag regulation, mayara na sang nagakaigo nga pagsulundan. May yara sang pag-limit sa mga nagasulod sa subdivision. Mas may gani kung ang subdivision may kaugalingon nga gwardya nga naga-duty para nga at least ang nagasulod dira. Ang mga naga-star lang sa silang mga puloyan kag ang may mga pahanugot lang sang tag-iya sang balay may mga bisita. Pwede man makasulod basta hindi ka na makasulod kung way ka sang importante nga kinahanglan. Action firing line. Man makabigyan nga private mo, subdivision mo. So normal na nga mayara sang mga pagsulundan. Gisad dira ang ginatuwag nga car pass sticker. May mga stickers dira ang mga salakyan nga nagasunod. No? Nga ang mga tag-iya na siyempre ang mga naga-star man sa sarang subdivision. O galing anong senaryo nga naglabot sa punto nga paglalis sang sining driver sang private nga salakyan sa gwardya. Dugay-dugay naman ang tener sa ring lalaki nga sa subdivision da. O galing, kaya ang negosyo niya is buy and sell. Kaya ang report is nagligad nga October 23 sang matabo ining pagbuya niya sang malain nga tinaga sa security guard on duty. Lain ang salakyan nga gin manihon niya. So ay isang karpas. Anong istorya sa man? No? Anong istorya sa kay magluwas sa karpas. Ang report ka na batunta may aray ni siya sang gate pass. Based sa interview man kaya ni Akson Edinaboso, may ginatag siya nga gate pass. Mga isa ka tuig nga valid kag gate pass nga maning dapat niya i-presentar magwa sunod siya makaksun. Galing kaya ang ining pass nga ginamuno sa driver ni natabuan nga sa October 23 nga sa nagmaniho siya sang lain nga sahi sang salakyan bagod buy and sell ay sa ning negosyo. Why niya madala? So sang nagapasunod siya, why sa sang pass ti bila pagsulundan, nagtuman lang ang mga guard on duty. Action firing line. Yung sa gintugutan, dito saka ang yasaring tingog, kag ti nagpangabay man sa kuno, nga ang pas niya, ara siya sa nga balay, ara siya sa nga puyan. Ara sa iya sa nga puloyan, ang pas niya gin issue sa iya, so hambal man, ining lalaki nga ining driver nga nga kung pwede mapapod siya sa sulong sa isa nga balay, ti ambal sang gwardyan di na pwede. Action firing line. Ti samtang buya ini siya sang mga tinaga may ara sang naka-record nga video makaksyon paagi sa cellphone. Hindi ta na paglalisan pa kung ang mga record kaya man ti uso nisbong. No? Kadamo na subong sang mga naga-record kakahapos na lang. Mag-record mga kakson. Pwede ka mo gani ma-record ang kakadagdag nga bituon. Action firing line. Di bla? No? Kakadagdag nga bituon gani ang galupad-lupad ka prispres sa babaw sang kahawaan. Pwede mo gani magkuhaan sang video. So kunasig. Amo ni ka high-tech na subong sa ato sa ning teknolohiya. Pero ang aton diri magakson
kabay unta nga di na magdangat sa lalabla nga sitwasyon. Kag pwede gini maistoryahan, pwede ni pungkuan sa lamisas bangko. Hindi niya siling magdangat pa ni sa pag tinupanay. Ang lalisay, okay lang na hambal. Galing kay ang pagbuya mo sa malaing nga talaga sa isa ka persona, makasakit ba na? Kung kaysa ang makabati sa ng tinaga na ibwal ka nagasingki ang balatyagon, maimpito mo lang kung kaysahaw. Action firing line. Dira na makakso nagasugod ang ginatuwag nga gamo kag tension. So ang subdivision gani may ara sang ginatuwag nga homeowners, di ba? May homeowners association na sila kag pwede man na maka-intervene ang barangay sa purpose nga maariglar kag mapatawag gini ang ginreklamo kag ang tag-reklamo mag-aksyon. Ugaling kay nasang na istorya na aksyon na Ederaboso ang mismo nagamaliho sang saring auto ngani. Ay saring plano ya nga makadto siya sa NBI, no? Makadto siya sa National Bureau of Investigation kay gusto niya nga magpa-record to kay plano niya mapasakas ang kaso kuno nga cyber bullying. Action firing line. Bangod sa pag post sa video sa social media. Tiyan mo na ba na? Amot kung paano ni i-accommodate sa NBI. Action firing line. I-plastar ni Akson Ederaboso ang detalye sa saring balita plus ang iya saring pag-istorya sa sino na si Akson Eden. Action firing line. Dali lang gid. Si Akson Eden ta? Action firing line. Action firing line. 11 minutos nagaligad sa tak ng alas 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Subdivision din nga balita. Action firing line. Karoon na number 4, karoon lang ka si Akson Eden ng Action firing line. 12 minutos nagaligad sa tak ng alas 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Unahon tani ang inay nga balita ho kay tinguan taban nga malabot karon ang gwardiya security guard nga makapalayag man sang iya sining bahin. Action firing line. Na ang number 4 layo na nakataba sa Action firing line. no sa ato sa mga kaaksyon ang nagpadala sa dugang sa nga mensahe. Dugay-dugay lang ha kay acknowledge ta mga kaaksyon. Ang balita sa baysang Kapitol kung manabutan da karon pa karonan taman no kay may aras sang 17 na kabang kaso sang kolera dari sa Negros Occidental. Action firing line. Samtang hulata ang signal ni Akson Eden Boso kay siya rin naka-interview kina sa driver sang auto no lain tong na dial mo aksonan. Action firing line. Sige lang pagkaroon na ang gwardiya unahon taray ang pag-present sang balita ni kagang pag-interview kina ni Akson Eden Boso kay parang at least depende ni sa Painuino sa ato sa mga kaaksyon sa mga kinaga kag sa explanation sang saring driver sa auto. Action firing line. 13 minutos nakaligad sa tak ng alas 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sige lang, standby lang kamo. Okay, sige. Akson Eden, mayong gabi sa report, please kamin. Good evening, Action Mar. Hulatod na ni by Thursday, Action Mar. Kay atubangay ang ining nag-viral, di bala? Sa social media. Upod ang Homeowners Association kag amot kung may taga-admin sang subdivision dira sa may barangay Mandalagan kundi natabo ining pagpangyaw-yaw sang isa ka homeowner sa security guard. Kay actually kagi na Action Mar exclusive naton nga na interview ining si Mark Salditos
Ermeo, Oh. negosyante ni siya gali action mar, naga-buy and sell, buy and sell sa lakyan, naga-broker agent sa mga balay, may mga balay man siya nga ginaparentahan. Sa natabo, gusto niya action mar or plano niya nga magpasaka sang kaso nga cyberbullying batok to sa head guard nga si Carlo Claro kag sa iban pa to nga involved sa pag-upload sang video. Kay kita siguro action mar do nagayaw-yaw to siya ang guard may mga ginawakan man pero do hindi iya bala siling nga daw grabe kid. Pero ining si Ermeo, mo ni action mar ang iya tinog ang mabatian mo sa video. Now, natabo ni gali action mar sang atong busy ang mga tawo ya sa kwan, sa maskara. Dito ya sa amo tong subdivision nagsako man sila tungod sa amo ni nga natabo. Domingo tong adlaw, October 23 man. Sa aton exclusive interview kay Ermeo, bali action mar, dugay na da siya may balay. Nambal niya mo to, Malia Black 15, may balay da siya. O galing, kay wala da siya yagatiner. Kaya ti, amo na galing negosyo ya, bakal balay, parentahan o baligya. Tingin parentahan niya da iya balay. Then, nang may na-meet siya nga friend, connection mar, nga, sunod ni si iya ha, sa aton interview, nga Bangladeshi, nga nagambal nga, why not nga magbakal na lang siya kung liwat da balay. Nagbakal na siya liwat balay action mar. I mean, ang proper term is nag-in-assume niya ang balay da 10 months ago. Dito naman yung sa Block 13. Bali 10 months ago na da siya action mar. Kag hambal niya, may ara siya sang nagakaigo nga mga dokumento. Nga nagapakita pa sa mga special power of attorney, mga amo na Block action mar. Nga nagapakita nga siya ang legal and rightful owner sang nasambit nga propiedad. Rason nga makabig siya nga homeowner. Hambal niya pa action mar, ginambal niya man sa ato, ginstorya niya, nga syempre, do bisan magagagmay, gani nga mga subdivision, action mar, may mga rules and regulation, ginapate mo. Kaya may ginadiho na ang mga homeowners, especially for the safety sang mga nag-i-start dira. Now, isa sa rules and regulation, dapat may car pass sticker ining mga salakyan nga nagasulo dira. Di kalabadan naman action mar pinakatayo guro 2-3 bing salakyan pareho sa imo. Hindi para sa imo Ay client. Hindi ko pagdalabla. Mark Salditos Ermeo gid siya. Oo, Mark Salditos Ermeo. So Ermeo ang family name niya. Yes, Ermeo action mar taga syudad din siya sang Bago. Galing kaya tigdiri siya naganegosyo sa Bacolod. Now, kung tanawon action mar, mali akong tanawon ang nga sitwasyon, tungod nga, kumaga, wala siya bala sang marked or permanente, yun nga salakyan, mangon nga nag-buy and sell siya gani. Dasig ma-dispose ang salakyan, tapos mabakal naman siya, mo naman i-post niya, ibaligyan niya. Sari-sari ang nagasulod action mark. Kung kuhaan niya sang carpa sticker, isa-isa, do kabudlay. Kaya kumaga, isa kasi mana, ma-dispose naman ang salakyan. Now, ang iya ginhimo, nagpalapit siya action mark sa admin sa amurang subdivision, subong man with consent sang sang homeowners, nga tagaan siya sa special car pass nga nakabutang dira. Galing kinakita ta to, ang nakabutang to title, although nga may letterhead man sang amo na bing subdivision, makita man nga legit man, halin man sa subdivision ang papel nga ginauyatan niya, nga gin-issue sa iya April 7, 2022, nakabutang duration April 7, 2022 hasta April 7, 2023. Galing, kaya nakabutang to action mar, materials gate pass. Material? Oo, materials gate pass. Ang nakabutang pagid sa papel to, sa materials gate pass, sa dalo, may ara nakabutang homeowner or contractor, Mark Ermeo. Ang purpose, car pass. Pero ang type of pass din action mar, gin-check ang box nga may delivery, gin-check man ang box nga may pull out. Muna. Tapos, driver's name, Mark Ermeo, type, different unit of cars, buy and sell. In-approve man sa administration office, kag iya perma action mar Amo nang natabo.
Galing kay ti ang iba naman ang mga ginapamangkot ba siya ang namina sa materials git pa siya kung baga kung may construction black mar nga ginahimo da. Base amo na kay may delivery kay may pull out pa mo. Galing kay sa iya niya kung mani gina-approve man nga driver's name Mark Emeo type different unit of cars buy and sell. Dali do kumaga quote and quote amo nang gintawag nga material kay ti amo nang mga sinulo da siya kay ti ang parking da siya action mar or hindi magnubo pulo kasalakyan mo. Amo na iyang negosyo tapos iya paglaragway kaya unfortunately wala kita ginpasugtan nga magpasulod ang iya ni balay action mark corner lap tapos sa tupad ya do may empty lot bala that's why nga ginpaida si da park ang mga salakyan nga ginabaligyan niya kag kalabanan daan action mar nga mga balay kung magado ka American type bala wala iya gate or hindi gated wala fence pagwa mo si mga portahan nang kuha na dayon og sara na dayon I mean dala na dayon sa subdivision pero palibot sa Naxon Eden puno na sang CCTV diba? Correct amo na sa action mar tiyambal niya going back to sa iyang istorya pulo na siya kabulan nga nagugwa sulod sang subdivision da kag aware naman sila nga amo ng iyang nga negosyo sang October 23 lang siya kuno action margin papundo kag wala gin pang sulod bangod lain naman nga salakyan ng iya sini nga ginadrive kag abi niya kuno atong car pass na tong nga papel nabili niya sa iya nga balay. That's why kung mabatian mo to sa video nagahambal siya sa gwardiya nga i-convoy niyo ko bala hasta sa balay. Gali kaya ang point niya kuno action mar i-convoy sa hasta sa ila nga balay kay kwaon niya tong papel kag ipakita sa iya. Now wala siya idea action mar nga ara gali na pintalan sa sulod bag niya. Tungod nga wala siya ipasulod sa subdivision, nagtawag siya sa police station 3 kag nangayo sang assistance para kasulod sa subdivision para kasulod sa iya nga balay. Tapos dito yan na nabalaan action mar nga napintalan lang gilito sa mga kagamitan sa sulod sang iya bag inang material gate pass nga naga-serve nga amo na iya ang iya nga car pass tungod sa iya nga negosyo. Tiyambal niya action mar nagapati siya nga kumbaga, ambal niya, gapakita lang ni sila nga ambali na po, gaubra lang, naintindihan niya kung nga gaubra lang sa trabaho ang mga gwardya to safeguard sa mga homeowners. Galing kaya makakilibot lang kuno action mar on his part. Nga sa amo lang tong adlaw, kay hambal niya, nagapaati siya, nga ginsugo kuno, aligar niya, ginsugo sa homeowners association ng mga gwardya, nga hindi na siya pasudlon kay ginaba na siya bangod na suya kuno action mar sa iya nga negosyo una best kag suno sa iya makita nga mas nagadamo ang iya nga kwarta amo na yan bali action mar kay damo kuno suya sa iya ha kay damo na nagareklamo kay damo da kuno nagapark nga sa lakyan makita ta action mar actually sa sulod bala ang lapad man ang dalan 4 lanes man. But silingon lapad yun sa sulod ang going ang isa ka way duha ka lane ang piyak nga lane duha man ka lane bali 4 lanes tanan action mart medyo lapad-lapad ang dalan wala lang kita kabalo gid sang estimation gid sang kadakuon pero lapad ang dalan action mart pero amo nang ginareklamo sa iya nga kadamo na sa mga naga-parking dira nga mga salakyan amo to yung pagpati action mar nga may dala na to ya personal grudge personal nga kaakig kay ginsugo sang homeowners. Wala labot action mar. Ining head guard kuno nga si Claro nga may personal man kuno nga kaakig bangod nga gin-confront niya man bala kay ginbuligan na kuno allegedly ni Claro ang iya timbang sang una nga makagwa kag makapalagyo halin sa iya. Ambal ko nga sir term mo buligan kag palagyo. Anong natabo, sir? How? Hambal niya. Kaya ginbayaan ko action mar sang timbang sila nga duwa sang bata niya. Ang point naman tayo actually, initial nga interview ta kagina kay Claro, kay off-air lang to action mar danay, kay, wala pa laging record, kay on duty pa siya nag-ayo lang siya danay. Kadamo, kuno sang mga nagareklamo against kay Ermeo, bangon nga, sa nga mga timbang tungod sa iya bala nga pamalakad tigin pamangkot ko man na siya actually action mar ang hambal niya may mag-abot da gani sa iya nga timbang action mar may verbal agreement sila nga kung hindi matapos ang timbang
timbang ang isa ka bulan nga pagtrabaho hindi pagsweldohan. Oy, daw hindi niya mo, mga muna. Amo nang ilang nga istoryahan na action mar may kaugalingon man siya ti iyan na rules and regulation. Ginaplastar ya ginakuno sa timbang niya mag-abot. Ikaduha nga kondisyon action mar. Kung maghalin ang timbang kag wala sang bulos, hindi pag ibalik ang ID. Ang ID sa timbang, but sila may gina-issue sa ID sa timbang. Ang mga action mar mga government ID tinakwaan niya bala. ID nan. Amo nung namuno niya nga ginbuligan ni Claro ang isaya ka timbang nakuhaon ng ID kag magpalagyo. Amo nang term niya palagyo. That's why nga na-curious ko nga palagyong term niya anong ginhimo sa timbang. Gali kay amo na balikan ta si Action Eden Aboso, dari na kita sa nalabutan ng istorya sa timbang, no? No? Sa timbang, sa saning driver. Action Firing Line. Silang kay tinguhan ta kay dugay-dugay nga maistorya man ang guard mismo sa saning subdivision. Action Eden? Yes, kung mag-action mar mo to para sa iya breach of contract kahit may verbal agreement sila kuno gani. That's why amo na action mar ang few reasons na ginareklamo siya sa mga homeowners, sa mga security guards. Amo na action mar ang palayag niya. Ti ambal ni Ermeyo na ginako niya man niya may sala sa pagbuya sa mga malaing nga tinaga bato kay Claro. Tinaga pangayo siya sa pasensya kay ambal niya may tangid man ang tawo nga maimpito mo. Kaya mo to na tion action mar ni impito ra gid sa kuno kay nga ako amo nang natabo nga homeowners man sa hindi pa sa pasulon. Kalti ambal niya ang pinakalain na action mar wala na kuno tani nagdako ang gabo kun wala gin-upload ang video sa social media sa baylo ginpagi sa legal nga pamagi naging pa-blatter siya kagin patawag sa barangay. Tapos ang isa to sa hambal niya kagina action mar nga ginapabalo yang ginahimo ko lang ginahimo talaman ni action mar kinag-ayo gid siya mo nga iwaragwa gid ko no nga pabalo sa publiko nga kun may malain sang matabo sa iya kuno wala na sang iban nga basulon o kung quote and quote ang term niya suspect ang mga gwardya lang. Hambal ni action mar. Gali. But ara sa pati ang tabi? Ari sa action mar ako pamatian naton si Mr. Mark Salditos Ermeo. Ginpermana mo, gipapalagyo gintuduan niya. Kabalo ka sila ma'am, may personal silang akig ni mo. Kung makita mo sa video, feeling nga ginaobra nila o given, ginaobra ang obra nila. Pero ang problema bala ma'am, nga sugo sila sa mga homeowners kay damo ko di salakyan mamo bawal ko no damo ko salakyan tagpulo ka bilog na park ko di amo nang isyu tanan nga giyo ko di ginabantayan di amo na bala ma'am ginamin ko okay ginaubra na nila ubra ma'am pero ang gimo ko ma'am personal ma'am isipon ta may balay ko di sa una sa Block 15 na 28 binaligya ko ga broker agent ko di ma'am kay nabaligya ko hindi ko nila pagpasudlon kay ban ko kuno kay bawal ko nag double parking ko no gasing gitanay kami sang partner ko sa una amo na bala ma'am tapos galalain ko ma'am ido mahibi ko nga kay tiga income ko sa una broker agent ko sa mga property mga balay sa lakyan galalain ko as in so ang akunda may letter nga halina sa owner siya pwede ka sulod hindi gyapon ko pabasudlon as in galalain nagig ko di pamanan pa sang biyak balay mga chismosa nga marites amo nang ending at the end of the days bala ma'am nga ako nga tawa pasalamat lang sila nga asta lang ko sa baba pasalamat kamo nga asta lang ko sa baba kaya iban nga tao lang nagawakal. Kabot ang ginagamit. Isa ma'am, okay given, nakahambal ko na siya ma'am. Kaya nga, ako, hambal ko sa tubangan, bisan mag-worldwide trending ni uli. Balastuson kina sila ma'am. Kabalan kina sila ma'am. Ugtas ka na sila, number 1, sa mga guba-guba, tuddo, digto, tuddo, dre, tuddo, nan. Kabalan na sila ya. Wala ko yung gabrang blackmail, pro lentok ni para sila ya ma'am. Kag-share ko sa inyo kung ano matabo sa kabuhi ko, sila lang suspect. Ipawagwag ni sa ma'am worldwide. Kung ano matabo sa kabuhi ko, kaya ako yaga pa nga buhi ko legal ma'am. I'm telling you. Kung may mambash mada sa ako niya, real talk niya ma'am. Kung ano matabuhi ko sa kabuhi ko, sila malang na. Then? Amo to action mara. Iya to yung hambal na klaro to amo na yung hambal ni action mara. By Thursday ni, kaginso mo na to sila. Mabalaan ang matabo action mar kung may settlement lang nga matabo o kung may pasakaay kaso kung pag-areglo o kung ano ginman action mar. Sige action din kay kuwaan tagid si Carlo Calaro para nga maklaruhan tanan.
Yes, good action, Mar. Balikan ito, Patrol. Ang action ni Action Idinaboso. Una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Action Firing Line. Side ina makaksyon sang driver sa auto nga si Mark Salditos Ermeyo. No? Kadamo sa mga nagkomento sang sining ginatalakay naton mga kaaksyon ti inatanan ginarespeto ta no mayara sang nagahaboy sang pagkamalaot sa driver sang auto mayara man sang nagapanugyan no pati kaning Action Radio gin advisean man ho no silang okay lang na way problema. Action Firing Line. Amo gina basta viral no ang balita viral ang video. Tiguan ta ka makuhaan sang explanation dre or patagman si Mr. Carlo Claro no kung parang at least mangin patas ang ato sining presentation. Online sa Firing Line. Apo naton si Mr. Carlo Claro no isa sa mga ang head guard no sa isa ka subdivision diri sa may Barangay Mandalagan. Mr. Claro sir, mayong gabi si Action Marlon diri sa Action Radio Bacolod. Yes sir, magabi sir. Kag sa tanan nga palamati mo sir. Yes, Yes, salamat gid Mr. Claro. Bali ikaw ang head sa security guard no dira sa may hindi na lang siguro paglawagon ang subdivision Sir Claro no. Subdivision dira sa may Mandalagan. Bilang ano posisyon mo gani sir? Yes sir. Bali ikaw ang head nga guard. Head guard. Yes sir, sir. Yes sir, ako ang head guard sir sa subdivision sir. Sa Mandalagan, okay. October 23, dali lang tama sentro sa naka-upload nga video. Okay? Kay may mga report nga may iba na pagkita video, pero dali lang kita sa video nga atong naka-atubang mo, ining si Mark Salditos Ermeyo, ang driver sa auto. Pwede mo tama saysayan kung nano ang natabo sa imo sa nga side ya. Yes sir. Bali sir, bis naka-call ko attention sa gate po assistante na kadto ko sir gilayon kag nag-verify kung ano ang natabo. Pag approach ko sir siya sir, good afternoon sa nice way sir. Sige dada yung singitan niya ko amo ni kilala ta pa Claro, kag ako kilala mo man nga hindi ko kasulod. Sige, explain ko man sa amon nga SOP, Standard Operating Procedure sa gate. So sir, maas lang kami sang imo sir temporary pass. Kaya mo to bilayon sir, then bura-buraya ko. Kag twice ko rin yung bala niya kung gago. Claro, gago ka, sakit man. Lastly, sir, nagambal sa ako niya ay mabalik lang ko ipakita ko sa imo ang permit kag ipakaon sa imo. So agid man siya sang ang iya sa ding explanation Sir Claro sa interview sa amo sa ding Action na reporter. Ang gate pass niya ara kuno sa sulod sang balay niya kag nagayo siya sa inyo nga mapaupod siya kay kwaon niya. Bali sa sina sir nga sa pag ano ni sir okay sir, ay man dami problema gid. Galing kay ti ang salakyan sir dito sa iya bali kuli sir gano siya sir by Ansel. Ara yang salakyan wa ay sir ma kuwaan sang permit, i-verify mo lang sang namon kung nakuwaan, kung na-include sa ginambal nga permit. Kung na dayon sir, kung bura-buraya dayon kami. Kag number 1 ako. So, based sa inyo nga pagsulundan da, Sir Claro, ang salakyan nga waaya sang sticker o kon carpass, hindi gid kasulod? Baka sulod, sir. Hindi pwede nga, hindi man makasulod, sir, sa yung muller. Ang amo lang, sir, yung na-verify, ang permit lang, sir. Permit? Oo, sir. Kung okay, kag kung waay sang permit, ginariplan na mo, sir, sa admin, kung approbahan sa admin, kung hindi, sir. Kag amo to nga waay magka-present sa inyo ining si Ermeyo, amo to nga waay nyo siya gintugutan. Yes sir, bro. Last week ko sir, tawag ko sa manager. Dili sa amon sa clubhouse.
kung ano mayong himuon or desisyon nila. Oh. The time dito, sir, galing kay Mascara, time, wala sang signal, sir. Oh, may signal yes, sir. jamming ito no that time, no? Yes, sir, oo, sir. Oh, so labot ka mo dara sa Mandalagan. Ginano, sir, ginadilian kay dito sa iyang unit, sa iyang balay. Damo na nga salakyan, sir, tiga reklamo nga iba nga homeowner. Nga gutok na ang dalan, pag gina-occupayan na tanan, sir. Oho. So ano ka na mo sa salakyan nga ginaparada niya sa gwasang nga balay niya, Sir Claro, how? Yes, sir, mga mga 7 kabilog nga unit. Oo. Diin nakaparada sa dalan na siya? Sa dalan, sir, sa front gate, sa iyang front sa iyang balay, kag may vacant lot nga hindi para siya, sir, kag complain ng iban nga homeowner. Oho. Kag may ano to kun may ari ni si Mr. Ermeo. Sir nga kaugalingon niya gid nga salakyan nga iya gid bala nga mayara sang sticker nga karpas mayara ni siya way. Why gid, sir, why? So bolos-bolos gali salakyan ginagamit niya. Yes, sir, yes, sir. Okay. Oo. May mga ari may allegation dis nga by the way sa amo to nga time ini nga pamangkot pwede nga di mo masabat pwede man hindi no. Bali kay sino to cellphone sino to that time nga kuha sang video. Bali, sir, na time to, sir, sir, natabo to. Manadamo na, sir, sa mga homeowners na nag-video. Okay. Oo, sir. Hindi pa na naman mabalaan kung sino, sir, nag-post sa social media. Kami, sir, nga mga upod ko, nung kaman, sir, kaya number 1, bawal sa amon, sir. Aha. Oh, kay isa dari sa ginareklamo gid ni Mr. Ermeo nga siling ya daw naglain lang buot ya bagod gin-upload ang video sa social media. Kung tani ko no gin pa-blatter lang kag patawag siya sa barangay. Kag ang plano niya gani Sir Claro makadto siya sa NBI kay ma-file kuno sa sang kasong cyber bullying. Anong reaksyon mo suni? Yes, sir. Bali, sir, sa iyaman na, sir, decision, why man sa mga pugong siya, sir, kung sa iyaman na sir, sir, bantayan nga legal man. Kami, sir, bilang kami nga security man kami, sir, complain batok man, sir, nga dipinsa man sa amon nga kawalingon, sir. Okay. First time ini, amo lang tong tion sa October 23 nga natabo ining insidente ining pagbuya sa imo sa malaing nga tanaga ni Mr. Ermeo o kung may prior pa gid nga insidente. Bali, sir, may ano pa, sir, sang next day, sir, sang 24 Monday kagapon, sir. Nagatin naman sa, sir, nga ginsulong niya ko di sa clubhouse. Bura-buraya naman ko, sir, kag malain sa mga tinaga pang ginambal sa akon. Number 1 sa nga, sir, pamilya, sir. Sabot sa ringon, pagkalunes gali, ginbalik ya kag ikaw gid ang target ya? Sir? Bali, ikaw gid ang ginpuntariya niya? Ikaw gid ang tuyo niya nga sa pagbalik ya? Dara sa may gate? Yes, sir. Sir, kami dala pa siyang bodyguard, sir. May mga bodyguard? May dala pa siyang isa ka bodyguard. Oo. Kag dason ano natabo? Mo natabo, sir. Ginahapangambala sa akon nga katig-agid. Pagdako gid sa akon kuno nga pasensya. Kag squatter ko ga star. Kag papatay lang ko kuno, hindi gid manggaranos ko. Kag ang akon nga sa bata, sa asawa ko, sir. Na muna, malain yung tinaga, sir, gingambal. Kag tapos nga, sir, naglakat sila, ang iyang bodyguard, nagguwa, sir. Konfirmado na nga bodyguard ito? According sa iya, sir, ano siya ng mention, sir, pag-upalang sa nakita namon, sir, nga profile ng iyang upod, nakasulod sa amon niya na ditiyan, sir. Sa October 23 nga insidente, mga pila ka mo kabilog guard on duty?
Bali, sir, sa gate, bali, tatlo, sir. Sa assist, ako, bali, apat kami, sir. Oh, sang Monday, sa nagbalik yatong nga driver, pila ka mo? Bali, ako lang isa, sir. Oo. So sang nagbalik sa si imo gin istorya niya ka gin hambalan niya kaliwat sa mga malaing tinaga. Why ka na nagsabat-sabat? Wala lang din, sir. Wala nang sabat. Gapay lang kung kay God nga mo nang gintagaan kung malawid siyang sa insagid. Aha. Okay. But ini nga insidente, Sir Claro, siguro ako sigurado ko nakabalo no ng inyo sa Homeowners Association kag ang inyo sa security agency. Yes, sir. Sir, ano pa lang, sir, sang Monday. Again po na amon nga agency, Green Gold agency, sir. Sa main office namon sa Davao. Kag ang diri, sir, sa sa clubhouse. Okay. Aryo, kuwanta ka sa reaksyon kay sa interview kay ina sa iya, siling niya kon may ara sang malain nga matabo sa iya, why sang iban nga basulon kundi ang mga gwardya? Yes, sir. Pamatundaan man, sir, sang sir, kati kami, sir, why kami, sir, tanan kami di, sir, naberabuhan ako, why ko, sir, personal, kati ang amon nga lakap ni, sir, obram lang, sir, kag bulig sa amon nga pamilya, sir. May istorya angot sa maid. Ang baliya, may maid ko doon nga buligan nimo nga gwa sa subdivision. Ano ka ba tuod ni? Bali, sir, ang ina nga mga tuod, sir, bali ang media, sir, naglagyo sa iya nga balay. Nangayo di bulig sa amon sa security, number 1 sa clubhouse, nga matawag sa pulis. Kag kami, sir, bilang security man, in-verify namon anay, sir, kung ano gin matuod matabo. Kag inform siya dito, kag ang amon nga admin, sir. Tapos sila, gilibiyon ang iya nga med, nga nagtawag sa iya nga pamilya, nga taga binalbagan, sir. So ang imo yung buligan mo man lang? Yes, sir, ginbuligan mo namon, sir. Kagin tagwan na number 1 anay ang ilang pamilya, sir. Kagin pakadto diri, sir, sa sa amon ginadutian. Ari pa, hambal pa ni Ermeyon ginsugo sang Homeowners Association ang mga gwardya para hindi siya pasudlon, bangod nasuya sa iya negosyo. Bali sa sir, waay sang instruction nga natabo sang admin sa amon nga hindi sa pagpasudlon, sir. So ay kay damo ko nung kasuya sa iya kay nabalaan ko sang piladara ka mga homeowners nga nagadamo ko nung kwarta niya mo ning ambalya. Sige. Anyway, pero sa malang, sir, nga sir, wala kami naman kami, sir, kay intra sang ilang personal, sir, nga hilukuton ang amon malang, sir, para malang sa ilang safety ang ginaobra namon, sir. Diri sa sulod sa amon ginadutian nga sa division, sir. Okay. Preska pa rin insidente, October 23, ginsundan, October 24, subong ari kita sa October 25. Since kainas ang aga, tubtob sa nga mga talion, why da makasulod? Ining si Ermeyo? Bali, sir, ari gyapon, sir, sa sulod, sir. So, why na sa lalisay na tabo? Sa super, sir, as of now, sir, bahay, sir. Balikal manti lang, sir. Kag ang amon lang, sir, normalize man gyapon amon operation, sir. Sa pag-monitor sa mga gasilulod tanan sa gate. Para sa seguridad amon nga mga homeowner, sir. Yes. Hulaton ta dalang ni Sir Claro kay ang report ka nabaton ko, I don't talk on my information ka naman by October 27, sining maabot nga Huwebes, maatubangay kamo sa barangay hall, no? Kay matigid pasumon na ni si Salditos. Willing ka man nga mag-atubang, Sir Claro? Yes, sir, anytime, sir. Basta sir, willing ko, sir, mag-atubang, sir, kag sa akon nga side man, sir. Kag kami sa akon nga mga upod man, sir.
Oho. Last na lang, Sir Claro, kung nagapamati subong ka si Mr. Ermeyo, kay ako sure ko pamati gini siya mo, no? Anong may hambal ka sa iya? Yes, yes sir. Anong luyag may palabot kay Mr. Ermeyo? Sir, kung kapamati kag Gilman, sir, sini nga mga tinion, kami diri, sir, ako number 1. Ay gid, sir, na kami gid personal sa imo. Ang amon tanan, sir, nga implement lang kami sang policy, rules sang amon, sang serbisyo, ginaobra namon, sir. Kag lastly ko, sir, amo lang, sir, kag sabay pa, sir, makapauna-una ka man, sang ginambal mo para man sa amon, especially ako, sir, kag sa akong nga pamilya. Sige. Hulaton ta ni Mr. Claro kay kami diri sa Action Radio Bacolod matingwa gid nga makabulig nga ma-regular kay hindi ni magdugang pa bala ang tension o konflikto nga patunga sa inyo kag sa siring kay Mr. Ermeyo. Anyway, salamat gid Mr. Carlo Claro, no? Sa paghatag sang tiyempo diri sa Action Radio Bacolod para nga at least pabati ka man sa imo sa nga bahin sa ato sa nga mga tagpalamati. Sir Claro, salamat gid. Salamat gid, sir, kag sa inyo man nga tapunan, sir. Salamat mayong gabi. Action Firing Line. Las 8:45. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang ilanan
tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya ginagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala
sang sala ang tanan. Dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi dati tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat,
kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami tinagaman nga amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po sila medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sunod. Ang continuous rain ang nag-sagbig sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Na plus sa capsule, may nakugig. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpowered Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpowered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Super Power Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion 2022. Magatagop naman temporaryo. Ako naman Aksyon Marlon Henubay. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Life extended.